Ginpathag sang Iloilo City Government nga prioridad ang edukasyon sa 300 billion pesos nga utangon o kung pagautangon sang syudad halin sa Development Bank of the Philippines. Ini ang ipain para sa expansion sang Iloilo City Community College o ICCC. Ang bago nga campus ang ginaplano nga tukuron sa Barangay Concepcion, Montes, Fort San Pedro City proper. Sa interview sang Bob Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iyagin payag pagi sa pagpasangkad sa nga mga eskwelahan, mabuksan ang ganhaan para sa mga pigado apang deserving nga mga Ilonggo nga makapadayon sa pag-eskwela. Igatanyag man suno sa iya ang in-demand nga mga programa kangay sang information technology, hotel and restaurant management, kagiban pa nga mga programa kung sa din madamo nga trabaho ang nagahulat. Sa separado nga post ang alkalde, ginpatpat sila ang pag-aobrahon sa ginatuso nga expansion sa nga mga eskwelahan. Ini nagalakip sang site development, 2 ka units sang 3 ka panalagan nga building nga may 12 ka classrooms, kag 1 ka unit sang 4 ka panalagan nga building nga may 8 ka classroom. Gamiton man ang pondo para sa dalan kag parking spaces sa sulod sang campus, drainage system, pader, kag gymnasium nga may 1,000 nga seating capacity kung ilakip na pati ang court. Naibaluan nga kung maaprubahan ang utang, ini ang maging unang nga loan sa idalom sang administrasyon ni Mayor Raisa Treñas. Sang Miyerkules kung naghatag sang autoridad ang Iloilo City Council sa alkalde agod nga mapirmahan ang mga loan agreement. Ang ining expansion sang aton nga Iloilo City Community College sa may Fort San Pedro sa may city proper, ini isa ka kahigayunan para nga mahatagan sang opportunity para sa madamo nga mga indigent but deserving naton nga mga Ilonggo. Isa ini sa mga priorities sang aton sini nga alkalde ang edukasyon. Through this expansion, ang aton nga expansion site maka-introduce kita sang dugang nga mga courses, no? Kag mga programs, industry-aligned courses nga pag-graduate nila may chance gid sila nga makapangita sang ila sini nga trabaho.